sa proyekto, inisyatibo kag accomplishments sang inyo mga Ilonggo Cups sa pagmintin. Sang kalinong kagkatawhayan sa probinsya. Ilonggo Cups on Air! Ilonggo Cups on Air! Kagyari ang inyong mga Ilonggo Cups. Good morning, good morning, good morning. Good morning, Iloilo. Welcome sa aton nga programa Ilonggo Cups on Air. And of course, live kita nag-broadcast sa Subong Aga diri sa Kabalikata Multimedia Convergence Center sa kalwa ni Dr. Amiloy. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Ronaldo Palomo. Kag sa ngalan sa aton Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo. Inyong minkaupo sa Subong Aga ang inyong mga kabalikat. Of course, with our first class technician sa Subong Aga, kabalikat Police Corporal Richie May Haujan. And of course, kami ang inyong mga kabalikat. Ako si Police Corporal Erin Magarzo. Kag ako naman si Patrol Woman Maria Rena Panes Diwat. Kag welcome na sa ika-34th episode sa Ilonggo Cups on Air with Radyo Ogyon na kabalikatina. Yeah. And of course, mabatian man kita live no sa 106 or DYAS 106.7 FM. Ang frequency sang Radyo Ogyon diri sa banwasang Santa Barbara. Ika-34th episode na nato na kabalikatina. Yes. Kadasig lang sang inadlaw no. Oo. Kumbaga sa Christmas liwat. Kadasig lang Christmas tayo. Kumbaga wala nagagi November, Christmas Oo. na yun. Kamusta ang imo sining Tuesday morning kabalikatina? Depende sila, guy. Kumbaga, depende. By the way, good morning, dira. Sa tanan nga nagalantaw, Subong, keep on sharing, keep on liking sa aton nga segment sa Subong Aga kag para makakuha kamo sa ang eksklusibo nga nagabagabaga nga mga balita Subong Adlaw. And of course, kabalikatina Martes Yes. Subong adlaw. Kagatinda mandra no mabatian kita dira sa Santa Barbara Public Market. Uy. Kay tinda dira no kada Martes kag Biyernes. Oh, tinda. So thank you so much for listening. So, Aton ginagreet sini- naton, oo. Ginagreet naton tanan-tanan nga nagapaninda sa Subong Adlaw. Keep on tindahin, keep on sharing. But before sinaed na Val Cordero sang Iligan City, nagalantaw gid. Si Annie Rose Panta sang Balasa, nagalantaw man. Si Masol Malte sang Duanyas MPS, nagalantaw man. Si Carl Francis Luquero Boston sang Gimbal MPS, thank you so much for watching. Second IPMFC, nagalantaw gid. Concepcion MPS, nagalantaw man. Si Leo Angelo Castro, hambalya guno. God bless Good Ilonggo morning. Cups on Air. Jeff Glory, good morning sir. And Jenly Gabayoyo Gabayeron, good morning from Concepcion. Yes. Yes, so good morning kids sa aton sining masobra na singin tamil. Oy. Aton sining ka followers diri sa official Sikun Facebook page tamil naton. na. And of course, sa followers no sang Santa Barbara Ogyon page. Yes. Good morning kid kag welcome diri sa aton sining programa. And of course, welcome man RM Panes Valsario ka na subong. Wow. So welcome sa paglantaw mo dira sa abroad. Thank you so much. Si Manati MPS, si galantaw ko no si Police Lieutenant General Enrique V. Robles. Oh, Si- thank you so much. Si Arlie Balaes Espinel sang Limere. And of course, si Scarlet Sniper Rider. Ang balya ko no pag-greet ko no ang Philippine Alliance Charity Riders Association Incorporation ang PAC
Rai watching here from Boracay Island. Hello, hello, hello dira sa inyo sa Boracay. Thank you so much, Ged. Yes, and si Rodelyn Cubita, Galantaw sa Lambunaw, si Arnold Barbero. Ang baya ko na good morning sir and ma'am, and Kim Carly Miranda sang Gimbal MPS. Thank you so much for watching. Keep on sharing, keep on liking it. Kakabay pa nga makakuha ka mo sang information nga amon pagkadaroon sa inyo sa subong tinion. Yes. And of course, kabalikatina sa atong Ay. sining nga mga topiko no sa subong Martes ang aga. Yes. Kahapon nga adlaw kabalikatina is nagselebrar na sang ika 365 days. Yes. Sa atong sining nga Provincial Director Police Colonel Nado Palomo. Which is nga madabo-damo kabalikatina no nga atong sining oo. or accomplishment sa atong sining Provincial Director sa iya sining first year anniversary no diri sa Iloilo Police Provincial Office. Which is nga naglalapaw no mga accomplishment kaguna na ginupisahan naton gahapon ang kampanya no kontra illegal nga droga. Nagsubong man sa unarrested wanted persons. Yes, so congratulations kay PD naton kay naka 1 year tanan sa iya pagpungko. So mayara kita karon video nga ipag-present sa inyo. Kung bagabalikan naton ang mga hinimuan sa aton provincial director sa sulod sang isa ka tuig. Ano ba lang iya mga accomplishments nga nakabulig diri sa probinsya sang Iloilo. So inyo inaabantayan karon, but before sina ginagreet naton si Ayan Maderse nga good morning gid kuno. Good And morning. Joben Valle Condada sang Balasan MPS, si Waila Joy Ngayo Baldevarona sang Barotac Viejo, si Jimmy Delfin sang Limery, si Dren Clark Alfonso Armada nagtuktok gid from Dueñas nagtuktok ano ni Laon nagtutok gali. And of course thank you so much. Naed Naval Cordero pa shout out po sir ma'am sa family ko sa Dalehe Manteyaw Miagaw Navalaska kag Estes. Ano? Hindi Okay. naman kamit lang ang teya. Okay. Mapasensya. Family, halong gid kamot tanan dyan. And of course, halong kamanda, sir. Ako na lang ma-reply in behalf na. Yes, kabalikatay na no kay sang kagabi no kay may ano naman armed encounter dira sa Banwa sang Miagaw. Kag may timpo karon no laboton nato ang hepe sang Miagaw PNP kabalikatina. So dapat halong gid kamo Yes, dira ha. halong gid kita. But before sina si Ma'am Karen Alves ang gigagay ko ni karon Ma'am Karen. Na ba nakigan ka Ma'am na karon? Karen Rizano ang former Miss Kabatuan nato. Thank you so Good much for morning, watching. Si Piruba Logo sang San Dionisio MPS nagalantaw man si Rica Solpico Albania Good sang morning. Badyangan. Si Twilight Night tambaya ko no, hello Ilonggo Cops, keep safe gid kita. Maasen MPS is also watching. Good morning. Yes, si Angela Boston Laurela nagapa-shout out ma'am sang iya nga pamilya dira sa Bago City, Negros Occidental, and sa Abihaj Alfonso sang 2nd IPMFC Iloilo. God bless you all. Ang kabay pa kung may gusto ka mo ipag-greet nga may birthday o kung comment sa comment section, please comment down below ng kay amon ginagaan hustisya kag amon gina-greet para sa inyo. Yes. Dahil kung makatimpo pa kita kabalikatin na magata kita sang lingaw-lingaw question naman siguro ina no? Worth 50 pesos. Ay tungod 50,000 nakita 50 pesos na. Ay isang 15,000 pala kita UTP 15. So kaya sensado na ta 50 pesos kaya worth naka of load. 50k followers Yes, kita. pero kung mag 51k followers kita, may 51 pesos ka man nga worth of load. Yes. So keep on liking, keep on sharing, keep on following kay para kada segment naton may lingaw-lingaw kita. Samtang nagataas ang aton viewers, nagataas man ang aton nga lingaw-lingaw question. Wala ka guro. Sa other topic naton kabalikatin Yes. sa subong aga. Aton man siningaw pakigamutan no ang hepe sang Ahoy Municipal Police Station. Kasubong man ang Dingli Municipal Police Station. Regarding naman ini sa accomplishment nila kapon kagina sang kasanagon sa sining intensified campaign naton against illegal drugs. Which is nga padayon ng aton sining operasyon. Kung padayon man nga nagahimo dira sang illegal, ilabi na gid kung nag-engage ka mo dira sa illegal sining or sa droga kabalikatina. So dapat untataan na naton. So samtang inalabot naton sa linya, sir. Ginagreet naton dira ang uton ng PS. Pero antes guro sina kabalikatina ato na nga i-play no ang 365 video sa aton sining provincial director
sa intensified campaign nato no sa nasari-sari sini nga mga anti-criminality campaigns. Kagangay na nagapanguna gid ra sa kampanya naton kontra illegal nga droga, kampanya naton kontra illegal nga sugal, kampanya kontra illegal fishing. Kaga siyempre kampanya man naton sa quarry no kag unarrested wanted persons kag sa mga other pagid no nga mga anti-criminality campaign naton nga which is nga ginatutukan gid sa aton sini nga provincial director. So aton na lang tawon ang aton sini nga audio visual presentation na kabalikatina. Yes. Insakto isa na katuig subong nga Marso 4, 2024, opisyal nga nag-alagad si Police Colonel Ronaldo P. Palomo bilang Provincial Director sa probinsya sa Iloilo. Kasunod sini, aton patpaton ang mga hinimuan sang IPPO sa idalom sang liderato ni Police Colonel Palomo. Sa pagpungko niya bilang Provincial Director, iya gintutukan ang mga nagkalain-lain ng mga kampanya para sa kalinong kakatawhayan sang aton probinsya. Una, iya gintutukan ang kampanya kontra illegal nga droga kung sa diin masobra 123 milyones pesos nga balor sang illegal drugs ang nakumpiskar sa sulod sang 328 ka mga anti-drug operations na ginlunsad. 416 ka mga drug personalities ang natigayon nga maaresto. Ikaduha, iya gintutukan ng kampanya Batok Wanted Persons. Kung sa diin may ara sang 1,423 ang natigayon nga nagkaladakpan kag 386 ang Most Wanted Persons sa sulod sang 1,396 nga operasyon. Ikatatlo, kampanya Batok Iligal nga Sugal, may ara 350 ka mga persona ang nagkaladakpan sa sulod sang 147 nga mga operasyon. Ikaapat, kampanya Batok Illegal Quarry, may ara 355 ka mga persona ang natigayon nga nagkaladakpan ag 348 nga mga salakyan ang na-impound sa sulod sang 320 nga mga operasyon. Ikalima, kampanya kontra armas luthang may yara sang kapin 154 ka mga armas luthang ang na-recover kag 143 ka mga violators ang nagkaladakpan. May yara 545 nga armas ang surrender, 155 nga armas luthang nga expired ang lisensya ang gindeposito. Kag ikaanom, kampanya Batok Iligal nga pagpangisda, may yara sang 522 nga mga violators ang nagkaladakpan. 199 nga fishing vessels ang na-impound kag masobra 1 milyon nga balor sang isda ang nakumpiskar. Iya man ginlunsar ang Motoronda Squad ukon Iloilo Motor Corps Anti-Crime and Emergency Response. Ini ang may katuyuan nga magpasaka pagid dugang ang police visibility kag para mapadasig ang police response sa tion sang kinahanglanon. Magluwas diri, iya man ginimplementar ang mga nagkalain-lain nga mga programa kag inisyatibo para mapasanyog ang relasyon sang pumuluyo ag kapulisan diri sa probinsya sang Iloilo. Pareho sa mga masunod, Project Hakos ukon hatagan atensyon ang kabataan aton ulikdan kag suportahan. Programa nga nagasentro sa paghatag sang bulig sa mga kabataan nga may special needs kag sa ila ginikanan. Ukon buhay ay ingatan, drogay ayawan. Programa nga nakasentro sa pagpataas sang ihibalo sang mga pumuluyo sa malaing nga epekto sang hinadumilian nga droga kag sa pag-amlig sang dunang manggad. Project Anak ukon natipanunato ng kabataan. Programa nga nagasentro sa pag-edukar sa mga ginikanan tuhoy sa paggiya sa ilang mga kabataan kag subong man pagtudlo sa mga pamadanon manginaktibo sa sports kag makalikaw sa iligal nga droga sa pagduso sang advokasya para kinamatarong sa mga kababaihan. Para nga mahatagan sang patas nga oportunidad sa sosyudad, iya gid ginsuportahan ang pagpadayon sang Babayi Bangon Project para sa aton mga kababaihan. Kag para mapunggan ang pagsulod sang iligal nga droga, kag mamentenar ang kalinong kakatawhay sang probinsya sang Iloilo. Si Police Colonel Palomo ang nagbihon sang bag-o nga inisyatibo nga ginimplementar sa sini nga tuig 2024. Ini amo ang Upland Cross ukon Community Response Operation for Safety and Security. Sa sini nga inisyatibo ang IPPO sa bulig sa provincial government sang Iloilo
Magapahamtang sang border control checkpoints ag mag-deploy sang narcotics detective dogs o kun K9 sa tanan nga major entry points sa probinsya sang Iloilo. Tungod sa dalayawon nga mga hinimuan sang Iloilo Police Provincial Office sa pagpamuno ni Police Colonel Ronaldo P. Palomo kung sa diin nangin malinong kag matawhay sa pangkabugusan nga probinsya sang Iloilo. Kag sunod diri dugang nga bulig kag suporta ang ginpalabot sa mga stakeholders sa IPPO, ilabi na gid si Governor Arthur Tuto Defensor Jr. kag tanang nga provincial officials. Kung sa diin, brand new Hyundai van ang ginhatag para sa IPPO SWAT, 88 ka iconic handheld radio, mobile radio, kag iban pa. Nagdonar man si Dr. Ramil Uy, ang CEO kag tag-iya sang K5 News FM kag klinika, The Alternativo Medicina and Wellness Center. Sang isa ka state-of-the-art media studio kag libre nga time slot sa ES station. Subong man ang XFM Iloilo ni Dr. Remelito Uy kag ang Radyo Ugyon sang Banwa sang Santa Barbara, paagi kay Mayor Dennis Superficial, naghatag man sang libre nga time slot sa IPPO. Inidako gin nga bulig para mapasanyog pagid dugang sang IPPO ang paghatag sang serbisyo para sa aton mga pinalangga nga mga pumuluyo. Si Police Colonel Ronaldo P. Palomo ang nagapasalamat gid sa tanan nga padayon nga nagasalig kag nagasuporta sa mga Ilonggo Cops para sa malinong, matawhay, mainuswagon kag hilway sa droga nga probinsya sang Iloilo. Yes. Yes, so congratulations kids sa aton nga provincial director. Abi Police pinapakanta si Colonel PD, Palomo. be. So, Yes. inyo nakita Oo. ang mga, kumbaga, aton gimbalikan, ang mga inuimuan ni PD dire sa probinsya sang Iloilo, sang Siabala ang nagpungko. So, congratulations Sa iya sini nga first year anniversary ka Katina. Yes. Kumbaga, kamo nag-amansari anniversary, si PD namon ga-anniversary man. Yes. Yes. Which is nga quite impressive Oo. kabalikatina, no? Kung makita Ang mga mo wala- numbers. Namo-damo ka mga salakyan, pros ka to sa illegal naton. Namo-damo ka operations ang ubra Oo. sa sulod sang isa ka tuig kag damo-damo man nga salakyan ang nagkara-impound. Oo. Kag kumbagang droga pagit. Dako-dako ang aton nga nakumpiskar nga balor sang droga, kag dako-dako man ang aton nga balor sang mga tawo na Oo, muna nga which siya. is kabalikatina, no, nga sa kampanya naton kontra illegal nga droga. Hugot gid. Kadako gino Ay. sa numero, no, kung i-compare Yes. nato na last year, Oo. kadako gid ang ginasaka, no, sa sini nga ano nato, no, accomplishment sa aton nga provincial director alin sa yasing nga pagpungko, alin sa Marso, no, Marso Yes. 4 sang tinikdan sini nga tuig 2023 hasta lang Oo. nasa Domingo nga accomplishment ka Balakatina. Oo, Domingo lang. Oo, Oo. sa sang Domingo March 3 kag siyempre magadugang pangkahapon kag sa subong pagida ka Balakatina, which is Yes. no very ever increasing, no. Aton sini nga mga accomplishment ila binigid sa subong naman nga tuig 2024. So salamatan naton sa mga ari-ari ng total naton ha. Oo. Sadto ang aton nga total arrested wanted person is 1,217. Pero sang nagpungko si PD naton, nag-increase kit sa dako, sir. Yes. Kumaga nag-increase sa sang pira ka mga tinaw-tao. Oo. 1,423 na. Oo. And of course, sa illegal drugs naton, wanted persons to siya ha. Ang ilawag ko is wanted persons to sa. Sa illegal drugs naton, may ara kita ka-arrested nga personalities. Sang una, 196. Pero subong sa sulod sang isa ka tuig ni PD, may ara kita na-aresto nga 416 kabilog nga mga Yes. drug-involved nga mga Sobra persona. sa katunga ginang nagdugang nga kabalikatina, Yes. sobra 50%. Oo. And of course, sa aton nga violation sang 1059-1, Oo, kung sa kampanya naton na Yes. sa kontra armas uthang. nagtaas kita kung sa una 110 lang ang ato nagkaradakpan, ang ato na pa surrender sa ila. May ara kita subong nga 143 ka mga persona kag mga armas nga na-recover. Oo. And Kaga siyempre kabalikatina, no, pila lang man ina or pila lamang ina, no, sa mga dakong Yes. accomplishment sa aton sini nga provincial director. Sa una niya sini nga tuig nung pagpungko diri sa Oo. Iloilo Police sa provincial office. Kag expect no aton sini nga mga pumuluyo no nga maga-increase pag ini nga accomplishment. As long as nga ang cooperation no, sa tagsa-tagsa no nga nagabuligay gid kita no dapat no para sa ini man sa gyapon
sa kalinungan kag sa katawhay sa aton sining probinsya. Yes. So before sir, mag-greet kita na isa aton mga commenters for today's video. Wah. Yes, And kabalikatina. una dira ang uton MPS nagalantaw gid. Sara Municipal Police Station nagalantaw gid. Si Dear John, hambal ko no good morning galantaw sa Salion. Good morning. Yes, si Nong Bayona sa hambal ko no happy birthday kay PSSG Delphine of Limery MPS. Happy birthday. Gabaton kami spaghetti. Happy birthday sa tanan kami birthday. And of course, si Rodora Tumala. Hambalya maayong aga ma'am and sir. Shout out ko no sa taga Barangay Malagit, Pasig City. Shout out dira, shout out. Si Nerel Laurea sang Badyangan nagalantaw man. Si Raiden Makaya, assessor sang Second Koy. And of course si Sir Maki Folido nagalantaw gid. Thank you so much sa paglantaw mo Sir Maki. And si Amado Octaviano, Estancia MPS nagalantaw man. Si Jess Equips nagalantaw man, hambal ako no halin sa istansya. And of course, si Sir Ryan Somo Orleans, si Sir Orleans, good morning Sir Orleans. Kag sa tanan-tanan nga nagalantaw sumo, si Dale Barana ang Equipilogo. Watching from Concepcion, MPS. Kaya ara na sa linya ang aton hippie nga ginahulat-hulat. Oo, kag which is nga kabalikatina nga speaking of campaign naton against illegal drugs. Kagina langit ka sa kasanagon kabalikatina no nga may natigayo naman sining madakop ang Ahoy Municipal Police Station. So yara na sa linya no si Sir aton sining hepe sa Ahoy Municipal Police Station. Wala sang liwanag kundi si kabalikat Police Lieutenant Randy Lambungan. Sir, good morning sir and welcome sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Kabalikat Erwin sir at saka si sir si kabalikatina sir. Aton followers ang nga programa. Okay, thank you so much good sir sa imo sining at chimpo sa subong aga sir. Pila naman bala sir ka persona ang nitigayon naton sining madakop no sa giniwat naton sining by basta operation kagina sir kabalikat Police Lieutenant Lambungan sir. Ginkasan naton kina ni mga 5:40 AM sang sige nga pizza no. Mm-hmm. Sa Barangay Pili Ahoy sa NHA sa housing ang naaresto natin magkasawa nini. Libin na gid na sila kay wala sila makasal. Mm-hmm. Ang arestado mo ni si alias Taton, alias Baroy lang kag ang iya asawa na si alias Jing. Tumandok ni sila sa lugar nga na sir. Tumandok ni sila nga duha. Balita nga poblasyon pero saka nakapuli na sila sa housing may mga pabahay na dito mo. Okay. Ano ning mga trabaho sa sining maglibin partner sir? Jobless man sila. Gumra barbecue. Pero may kuan ya baligya sang drugs pangabuhi na lain sang sa ibanda. May kabataan na ni sila sir? May kabataan sa una si Baroya kay kasado niya ko sa abroad niya asawa ya. Okay. Ang pero may bata ni sila duha, isa 5-year-old, isa ka 3-year-old. Mhm. Ang may previous record pa ni sila nga daan sir prior sa sining nga kaso nga ginapagkatubang nila. Bali si Baroy ni surrenderin ato ni. Surrenderin man sa gali. Ang mga pila man ni kabulan sir ang aton sining pagmonitor sa ila sining activity nga ni sir. Malawig na sang September nagmonitor na kami kasana namon nito nadula sila. And then sa pagtuig nga ni amo nga daw nakasaylo sila sa housing dra kay may pabahay mo. Amo na ni nga 1 month nga kuan naton nga preparation kagabi patani ni o do medyo di sila makagat sang kay kagamay ang aton nga kung kadamo sa parokyano nila hindi man natin masurong kasi masunog ang aton nga asset amo na aga nag-schedule nga kuhaon ng items and then amo na sinulod na lang naton. Pila ni ka gramo sa na-recover naton sir sa giniwat ang operasyon sir? 6 grams ni siya. May standard drug price nga 40,800. No, dako man galing nga sin nga ano ni sir niya ginaduso sir kay ginagamit na lang nila ini or ginabaligya man dra sa or sa din nga sin nga area nga operasyon niya.
gagamit gid iya kag nagaduso gid iya, pero ang mga residue nga ano man ang ginagamit nila. Ang mga kuha nilang galidra. Oo. Oo. Uy, tuwali damo ni tani kagabi siguro ganing hindi natin masulod ang area kagabi. Oo. Damo sang tabo gid na sa pabahay, tingin namon kun gabi dito pa lang sa guaan mabisto na kita. Oo. Bali dito gini pili nila nga ukmungan sir agon nga siyempre kung mag-operate kita is may ano nila, manotisyaran kumbaga nila. Anyway, detain na ni subong sir sa aton sini nga lakapsel dra sir sa Banaw sang Ahoy sir sila. Oo, dito namin sila. Kailan natin sa kaso. Ang babae, Oo. maigo lang niya sa section 26. Oo. May 165 yung ang lalaki sa 511. Oo. Okay, kag tapos sir ini nga mga suspitsado ngini sir is kumbaga sang pagtukhang pala nga daan gintagaan ni sila chance nga mag ano na tani galing nagbalik naman sa ila sini nga dating gawi. So ang mensahe na lang naton sir sa mga pumulo naton dira sa Banwa sang Ahoy sa sini nga ginapabaskog nga or padayon naton nga ginapabaskog sa kampanya naton kontra illegal nga droga sir. Sa mga sa mga nagabaligya kag partisipar kini ang inyo kapulisan diri nga hugot nga naga-monitor gid sang inyo aktibidades kag sa nagahatag sang impormasyon sa amon nga parte sa mga activities sang mga poser diri. Pasalamat gid ako kay bisan paano gahatag sila impormasyon pero hinahinago lang naton ang ilang identity. Okay, thank you so much good sir sa imo sining chimpo sir, Police Lieutenant Randy Lambungan sir. Sige sir, may mga agaman. So ato nabatian si Sir Lambungan. Sir Police Lieutenant Randy Lambungan no nga which is kabalikatina no nga padayon no nga aton sining operasyon o kagampanya naton. So amo na gani ang masubo dira kay nga kung balaan niya nagid nga wala sila income, may mga bata sila nga gagmay. Kumbaga, nagaduso pagyapon sila sang illegal. So, dapat kung kamo gaulikid sa kabataan nyo, sa pamilya nyo, sa kaugalingon nyo, kung kamo, by example, may mga ginabatsyag dira, hindi na kamo mag-ubrabal sa mga bagay nga illegal. Kaya nga, kamo man nagapon mabalikan. So, masubo, gidman, amo na ganang kanta, masubo matuod. Pero, wala kaya mo na bala kabalikatin, ano masakit, no? Kaya siyempre, may mga kabataan panigli sila. Yes, gamay pang kabataan. Gamay pa. Paros ka dyan nadakpan ka. Sino tumabilin sa bata mo? Sino matinder ka to? Wala mo gid balagi na panumdum ang imo nga buwas damlag kaupod sang bata mo. Oo, kulang kamo sa ginatawag nga financial aspect. Pero hindi ina kabangdanan nga kamo magsulod sa illegal. Damo kamo posible nga obrahon kung gusto nyo gid nga mangin manami ang pangabuhi nyo. So sa liwat, pasensyahan nyo lang kung madakpang kamo kay kailangan nyo gid ato bangon ang inyo nga konsekwensya. So good morning gali by the way da kay Solon Villanes. Sir Solon Villanes, salamat gid sir sa paglantaw mo. Si Ruby Aporilio Hubo Estancia MPS. And of course si Richard Lara, my friend, is watching. Si Naed Naval Cordero, congrats. Sambalya gid, thank you so much. And of course si Gigi Boyco Bonito, nagalantaw sa San Dionisio. And si Sir Jerome Marapo, nagalantaw gid. Cuadro de Alas. Hambalya ko no, God bless sa lahat ng Ilonggo Cups. Good job. Thank you so much again. And of course, wow, salute po, congrats again. Congrats kay kuno ang bal ni Ma'am Naed Naval Cordero, si Sir Norman Bonito sang San Dionisio nagalantaw, si Erma May Bacor sang Carles, amo man si DY Pers sang San Dionisio nagalantaw man, ni Lucena MPS sa pagpamuno dira ni Sir Orlin. Salamat gid sir sa paglantaw. Good morning. And of course si Ma'am Nova Sumagaysay Botante and si Mary Ann Libas sang Kabatuan MPS. Good morning dira sa inyo. Keep on sharing, keep on liking kay para mabalaan nyo kung ano mga exclusive nga mga balita kag ano ba lang mga aksyon nga ginaubra sa inyo PNP personnel nga ana dakop ina kag kung paano na dakop. And of course pasalamat gali kami sa bulig man sa aton mga pumuluyo kay kung hindi bangod sa inyo hindi man ni masarangan sa aton PNP personnel. So thank you gid. Yes, sa aton sining oras nung alas 10:36 na sa aga. Sa Quiapo kamo nagapamati din diri sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air or Ilonggo Caps on Air.
With nakatayap kita no sa subong aga with Radyo Gyon. Kag siyempre makitaan diri sa aton sing official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office kag subong man Santa Barbara og Gyon page. So this moment kabalikat inayara na sa linyano si Ma'am Police Captain Eileen Lacrite regarding naman ini sa accomplishment sa gihapon na kabalikatina sa kampanya naton na kontra illegal sining droga. Ma'am, good morning and welcome sa aton sining programa Ilonggo Cops on Air. Kaupo nimo sa subong aga kabalikat Erwin kag kabalikat Ina, ma'am. Good morning, Win. Good mayong agi-agid sa tanan nga tagpalamati sang inyong programa. Thank you so much, good ma'am, no, sa imo sining chimpo sa subong aga. Medyo masako si ma'am natin sa tagaan kita sa chimpo. No, kay luyagin nato ni Baloon, ma'am. Pila man ka persona, ma'am, ang inyo na tigayon sining madakop sa giniwat inyo nga by basta operation, ma'am? Balik gabi, Win, mga mga 8:49, nagkanda kita sa bypass operation against sa duha naton ka mga suspetsado. Kaupod naton ang Philippine Provincial Drug Enforcement Unit, kaupod naton ang taga Highway Patrol Unit, Manuel. Pila ni ka persona, ma'am, gani ang nadakpan naton, ma'am? Bali ang subject naton, Win, is isa lang amo ni si alias Amik. Pero time lang ato dito man sang time sang pagtransaksyon naton ang last year pa nga ginamonitor man sang station nga si alias Rodzin. Ining mga persona, ma'am, is may previous nga case, especially kung involved man ni sila sa drugs, ma'am? Bali si alias Amit ni Wen, isa ni ka-drug surrenderer sa last 2016. Kag nakatapos gid ni siya sa community-based drug rehabilitation program nga ginhatag man sang banwa sang Dingle para man kuntani nga tagaan sila tsansa nga magbagbo man sang ilang mga pangginawi. Mga pila ni ka gramo man ang natigayon naton sini nga markover sa ila sini nga position, ma'am? Bali ang estimated naton, Win, is more or less 7 grams with standard drug price na 47,600. Ako man galing amount. Kag ining mga pagmonitor naton sila, ma'am, may sa mga dugay man nga aton sini nga pagmonitor sa ila sini nga activity. Yes, bueno, ang isa ni nga si alias Rodlin, last year pa ni siya naton kinamonitor pero do nadula na diri siya sa Banwa sang Dingle. Pero kagabi amo to gani kami man mismo na sorpresa man nga nagbalik na siya diri. So updanay sila. So ginatanaw namon nga ti may kunaywan kit sila nga duwa kay ti nagupdanay sila kaga nakatigayon man kita nga makatransaksyon sa aton nga subject. So posible nagupdanay ni sila kag dito ang meeting place ginupdan niya ni ang aton nga subject mismo. Tumandok ini ining mga persona o suspetsado naton may mga tumandok in mismo sang Banwa sang Dingle. Yes, we know. Okay. Mensahe na lang naton, ma'am, sa mga pumuluyo pag naton dire or sa ilubay na gid sa mga taga Dinglianon sa sining ginapabaskog naton nga kampanya kontra illegal nga droga. So una sa tanan, we know, gusto ko pasalamatan gid ang pumuluyo diri sa Banwa sang Dingle sa ilang pagsalig sa ila ding nga mga kapulisan kay kung hindi tungod sa ilang mga information nga nagalambot diri sa aton sa stasyon hindi naton matigayon ang ining operation. So nagapakita lamang inawin nga ang mga Dinglianon naga-cooperar gid kag may pagsalig sa ilang mga kapulisan diri. Kag ikaduha, Win, gusto ko i-remind ang tanan man nga naga-involve sa illegal drugs, particularly diri sa Banwa sang Dingle, na palihog kung tatanan na nila ang ilang illegal na ginawi kay tungod wala lang gid na sila sang may maayo nga kadtuan, mahulog lang gid na sila sa gihapon sa sabak sang kapulisan tungod ang tanan nila nga gihom monitor pinawin. Lastly, sa mga kabataan nga amo gid ang pinaka-prone sa illegal drugs. Palihog lang hindi na mag-intra kay wala na may madulot nga maayo sa inyong nga kabuhi. Nagbubuon lang gid na ang inyong nga futuro sa uli. Thank you so much kid ma'am sa imo sining chimpo, ma'am, and congratulations. Salamat kid Win, mayong aga kag God bless sa inyong nga programa.
Yes, naton sini nga napatian no, ang hepe sang Dingley Municipal Police Station, si Yes. Ma'am Kabalikata Police Captain Aileen Lacrite, no? Yes. Ninyo Oo. na batian ang bali, ma'am. Kumbaga do, please lang get sa mga kabataan bala. Hindi na ka mo mag-join sa ginatawag ng illegal drugs. Kay makaguba ginasang inyo nga paminsaron, tagipusoon kag tanan-tanan. Hindi ba bala ka mo gusto nga ma-heartbroken? Oo, di Di ba? ka gagamit ka mo sina. Oo. Ay maguba na, literal ginaya nga maguba, sis. So Mm. stop, look and listen. Oh, di the ba la? stoplight lang ba? Diba? But before niya, hindi kidding aside, Oo. sakto na, sir. Kagkamuman nga mga ginikanan, kung kaulikid ka mo sa kabataan, yung kapiratan na niliwat-liwat. Oo. O dati nyo na nabala, ano ginawang na namitan nyo, how? Oh, kag Gusto- pinaka no dira kabalikatina is mga gidikanan gidya Yes. dapat no kay kamo dira ang modelo no sa mga Yes. kabataan sa inyo sini nga panimalay no like sa Banwas itong sa Oo, kahoy no may mga kabataan oo. pagagmay pa. Gagmay Oo. pa to, paro ka to. Sino Mm. to ihan matipan sa bata, iya ka Oo. to. Kaya nag-engage sila sa ginatawag, mabalang ni iban, ay kaluoy man, Oo. ay dumay balatian na siya. Di may balatian siya, nagala sa ka-engage sa illegal nga Oo. mga butang. Kag damo sa mga bagay Ay, nga pwede naku. nato nimuon nga legal Oo. no nga hindi makaperwisyo sa iban Yes. hindi makaperwisyo man sa inyo. Maluoy kita, sir, Mm. physically or mentally sa ila, apang Oo. sila mismo wala naluoy sa kaugalingon. Oh. Tiyan, honta lang nga naluoy kita kung ikaw mismo nagabira-bira man guba sa kaugalingon mo. Mm. Hindi mo kami magmasolon niya. Aw, sus. Oo. Nakakik naman. But before sina, sir, kay basta takihon ka naman yes, mo. as maho naman talaga. But before Okay. sinaga, pasalamat kita gali sa paglantaw ni Ma'am Mary Ann Liba sa Kabatuan, sir. Oh, thank you so much kid kay Mama Mary Ann Liban ang Yes. Miss Kabatuan? Third District kagapon na Oh, Kabalikatina. yes. Kaya nagumpisa na aton Buga sining si Ma'am activities kagapon. aton sining Oo. Women's Month Yes, Kabalikatina. siya gini ang muse nila. And of course, sa akon miga nga si Tiana Joy, ang halbuna dira sa Iloilo Mission, bunga ka na gadya mega. Yeah. And of course, si Dick Chavez, Di Chavez Rollin, ang bala ko na good morning, ma'am and sir. Si Juan Christoph Rojas Villanes, ang ako'y. Carles MPS is also watching. Thank you And so of course, much. yes, ang bansang Carles, happy Tuesday ko na. Thank you so much. Elsa Westner. Westner. Ay, ba't di Oo. ba basta? Westner, sa hambaya ko na thank you. Kanami ko na sa atong topic. Thank you, ma'am. Wow, thank you for so much. appreciating. Do sa dingli ni si Ma'am na si Ma'am Elsa Westner no. Thank you so much kid sa pagtutok kag. Yes. By the way, ano niya kabalikatina no? Birthday niya. Ay! Birthday ba? Ay, Watching lang Bibo. gali. Happy Ay, watching lang Bibo gali. Bali Ma'am Karen gali no. Ma'am Oo. Karen Rizano nga watching Oo. lang gali si ano ni si Ma'am Oo. Elsa Westner. Oo. And dira sa Oo. Daklangin Rizano family no sa Likuan Dingley Iloilo. Yes. Since sakto gid kabalikatina. Abi sa mo birthday Dingley, naman sako lang basta gani Kita niya, I guess no ni Mama MJ Yes, kabalikata ina no. Ay. Naka-monitor liwat si Ma'am no, si Mama Elsa Westner. Thank you so much kid liwat no. Yes. Pamati kid pirmi Ma'am Salmon Oo. sining live. Thank you Kaya so damo much. ang kid. makwa, pero gabaton man kami. Oh. And of course, Thank you so much kid kay Ma'am Yes. Elsa Westner sa liwat. Pasig City Police Station, nagalantaw man. And of course, Aunt King Lantilsan Bedo, sang Limery, nagalantaw man. Good morning. Auntie ako ni MJ. Hello, ma'am. Auntie ako na ni Ma'am MJ. Hello, ma'am. Yes, thank you so Mayong much kid. aga. And of course, si Junto watching from Duanyas MPS. So, salamat sa nagalantaw sa aton diri nga mga pumuluyo. Kung may gusto ka mo ipag-greet, may pa-follow, Oo. o may gusto ka I-shout mo out. i-greet, i-shout out man dira. Oo. Amo na ni ang kahigayunan nga ginhatag namon sa inyo nga mag-comment dira kay amon kamo paghahatagan sa hustisya. Mo Oo. nga tawag ko siya. Grabe, on the spot ng hostisya kabalikatina ano kay basahon nato ng ila sini nga mga shoutouts. Oo. So sa liwat lang taw lang. Ay, Medyo na ano kita kabalikatina. oo, muna kung mga pasensya nyo kami kung kisa kay nagasiriririburo o bala. Oh, kay Oo, part oo. of growing up Yes. Kaya kabalikatina. ka-grow kita from Oo. 12 years old to 13. Oh, adolescent stage wala. Oo, mag-arap at sa ginatawag nga Oo. kung sa bata bala na gahinupang pabala. Oh. So gabaton kami nga gahinupang pala kami wala kami gamalam. Okay, no pang pala kita. Dili. Panindugan ta na kabalikatina. Dapat galay lighting og tagalaos lang. Oo. Ay gahinupang. Anyway, no, sa aton sining nga mga live viewers, Yes. sa aton sining nga oras no nga alas 10:45 na saga. Sa gyapon ka mo nagapamati no sa ika-34th episode no sa nga Ilonggo Caps on Air. Ilonggo Caps on Air with Radyo Ogyon Santa Barbara.
nga which is nga nagatay up kita no every Tuesday alas 10 to alas 11 sa aga no nagatay up kita sa radyo Ogyon no DYIS 106.7 FM. Yes. Patian kita dira sa inyo sining maradyo ilabi na gino kung lapit ka mo diri sa Banwasa nga Santa Barbara, Iloilo. May nagpa-shoutout, sir. Nagpa-shoutout si Mac Dieson Tanes sang Gulingan sa Second IPMFC, and of course si D. Chavez Rollin. Shout out kay Police Major Miles Dieron. Nabali shout out din dira, sir. Mayong aga sa inyo. Good morning, Salamat Ged. din sa paglantaw. And of course, sa tanan-tanan nato nga mga commenters, keep on commenting. Kay basi ka mo may chance sa dasol nga magdaog sa atong lingaw-lingaw question of the day. Oo. Kaka speaking of lingaw-lingaw question of the day kabalikatina. Yes. Paminsara lang danay kay May kung ano ato question sing natin. lingaw-lingaw question sa subong aga. Yes. Ay nga gapon, nakuha na to ang lingaw-lingaw question naton nga gapon. May nagdaog na nga 50 kyaw-kyaw sa nag-comment. Kaya kung gusto nyo nga kamo magdaog sa aton nga lingaw-lingaw question of the day, ang una nyo lang obrahon is i-share. Dapat may sharer badge kamo. Kag nagapamati kamo sa aton nga question of the day, kag avid fan gid kamo sang aton nga video sang aton nga programa sa subong nga aga. So salamat gid sa tanan nga nagalantaw. Si Flex Undar sang Barotac Viejo, MPS nagalantaw gid. Yes, ari na. Yes, ang aton sining lingaw-lingaw question subong aga kabalikatina. Oh. Pasag na paminsara no. Okay, so ang lingaw-lingaw question of the day naton is kundi kang gapon ang gina-celebrate naton is Women's Month and Fire Prevention Month. Ano pagid ang kanggapon naton nga gina-celebrate? Ano ang gina-celebrar subong sang aton provincial director? Amo ang question of the day naton. Ano subong ang gina-celebrate sang aton provincial director? So mo na gina-play naton nga video kagina kabalikatina. So, pwede nyo man nga, basta may numbers dira nga, yes, nga isabatin nyo. Pag gusto ka kung tatlo ka digit na, kung isa lang wala problema. Basta ibutang mo dira kung ano ang ginaselebrar sang aton provincial director kahapon nga adlaw. Yes. Kung maga nakita nyo, dakay i-post na namon. But dapat kung kamo mag-comment dira, may sharer badge kamo, kang avid fan kamo, kag naga-follow gid kamo. Shoutout gani si Avon J. Simolina sang Bantayan Bayan Ahoy. Bantay Bayan Ahoy. Tapos. Bantayan. Basta Bantay Bayan Bantay Bayan Ahoy pa shoutout. Shoutout gid sa dira sa inyo no kay Sir Avon J. Molina. Kag sa the rest no sang Bantay Bayan Ahoy chapter. Yeah. So liwat ang aton nga question. But before sinaga pa shoutout man si Ma'am Karen. Ang balya shoutout man sa taga-planning Department of LGU Cabatuan, especially kay Remus, Jude, Rando nga galantaw gid. Thank you so much. And of course si Sir Randy Fernandez nagalantaw man. Ano yan? Sino yan ang na-comment natin mga daog sa aton lingaw-lingaw question of the day. Ang question of the day natin is ano ang gina-celebrate subong not today. Yesterday. Yesterday. Wow, yesterday. English na. Of course. Of course. Ano ang gina-celebrar sa aton provincial director kahapon nga adlaw. Kaya kung mag-comment ka mo da ka mo sharer badge ka mo, may posibilidad nga kabo ang mga daog sang aton 50,000 coins. Yeah. Nga tax-free and processing fee. Free. Kung magutang ka mawalan sa ibaan, may mga tax na iyakang mga processing fee. Ari diya makwa nyo gid bilog ang 50 pesos nyo kay dapat gani buhina na mo na may mo na lang 40 pesos mga pero kay mabuot kami nga tinuga. Wow. Hindi na namon pagbuhinan sang processing fee kag tax free na ina ang 50 pesos nyo, di ba? Kadako-dako na sa mabakal sa 50. Siyempre libre nang inyo sining load nga bilog nga si Mana kabalikatina kay only text, only call, only FB na nasa, di ba? For 1 week. Depende gulo sa sa SIM card mo. Siyempre mga 7 days na nasa. Mga 7 days to 12 days. May extension. Dugangan mo lang 5 pesos para may 3 days. Sa una, wala. So, gawin sa aton pala sa una, sa mga batang 90s. Batang 90s pa man kami. Hindi kami batang 80s. Batang 90s mga batang kami. 2000 na kuya gani kabalikatina. 2000 ka? Okay.
Hindi mo na mag-ako. Oh. So, abi-abi Nauna ka lang nato. kamay, oh. Yes. Ang pag-abot sa gabi. Nabi-abi nato na ang pag-abot sa ato na spokesperson. Yes. Ang public information officer naton, nga wala sing liwan, kundi si Police Major Rolando Aranyo. Good morning, good sir. Istoryanay kami, sir. Nakalina sir Yes. sa isa ka media engagement man, no? Yes. Dito sa siyudad sa Iloilo. Yes, kumbaga nagbag-ulon sila kaabot, but good morning. Amon ba lang yung istoryahan ng mga batang 20s kami? What? Oo. 20? Parang 2,000 kami. 20 peso. Oo. Kumbaga hindi kita yung 8. Ay, hindi ako yung magbaton ng Oo. 90s ako. Oh, maano ka na maili ka matis ko man. 2,000 ako bala. Wow. Kumbaga lain balaan, di ba? So, oras sa Pilipinas, sir. Ang Oras ato sa sining Nilo. oras alas 10:51 na sa aga. Kag siyempre kabalikatin sa mga other activities pagin naton. So, sa batang kamudra sa aton sining Pwede mo lingaw-lingaw na question of the magsabat. day. Kaya aton sining pag-pidion karon kung sino ang mga daog. Na magabaton sang 50 pesos worth of load. Without processing tax. fee. Siyempre, without processing fee. Kung wala na sa deductions, no? Kumbaga, take home Yes. load yun na rin na. Kung sa iba niya Oo. may tax-free na iya, dapat Oo. amo niya processing free pag Oo. kumbaga kay-social kami. Kaya siyempre, kabalikatin na, no? Sa on the other side naman, Yes. sa subong nga bulan, no? Sang Marso. Kadasig lang sa kinadlaw, kabalikatin na. Oo. Kay subong Marso, kay 5 na gali, no? Hindi, dugay, Oo. ano na. Dugay mga dugang naman ng New edad Year naton. naman. Dugay New Year na tayo. New Year na, Pwede handa na kabulan, na. no? Pwede na kita ka-countdown kag New Year na naman, kabalikatin na. Pwede na naka-practice. Oo. Sugo pala karoling na ta. Dapat practice na kumagot nga mag-abot sa Christmas. Siyempre, Yes. perfect ang ano nyo sining With voicing pa na. with yung vocalize nga daan ka mo subong, no? Subong pala, Oo. Agot nyo kung siyempre kung mga rolling kabalikatina. perfect. Perfect, oh. Yes, Hindi kumbaga man wala ti Oo. may libagon nga lain ang saot, Oo. lain ang kanta. Kumbaga, Kumbaga, siyempre di man mag-uya ang mga tagsi mo sa Oo. ano, no? Sang Kwarta. kwarta. Kaya kung balaan mo kung mga ruling, kang kiwi ang tiil Oo. sa piyak. Do, maskin dos, do, hindi ta ako magatan mo. So dapat yes. practice nga natin prano. Oo, subong Kaya mo lang. constant practice so makes your caroling Perfect. perfect. Hindi perfect. Ako na, perfect. But nobody's Okay. perfect. Kuno mo. So why you practice Yeah. or why caroling? Okay. Okay. Taton sining oras nga last year sa 53 sa saga. May winner na ta? Oo, dasig lang kaya ang Oo. inuras sa Kabalikatina. Yes. Pangno sa subong bulan sa Marso, Oo. kaselebrar kita sa Women's Month series of activities. Yes. Aton sini nga nakahiliran no, sa subong sinimana kag binulan. Kasi siyempre bantayan nyo man na Kabalikatina no aton sini nga paglunsar sa Project Akos dira naman sa isa ka banwa sa 3rd District. Kag i-announce na nato no soon no kung diin nga ba no kag kung ano sini nga eksaktong adlaw nga magahiwat kita sa Project Akos o kung natagat atensyon aton kabataan ulikdan kag suportahan. Yes. So, Kag ini nga programa Kabalikatina is ano nato no sa mga kabataan no nga may special needs o kung children with special needs nga nagatagid atensyon kita no sa ila sini nga kinahanglanon nga which is ini nga programa Kabalikatina is initiative gid sa aton Yes. sini nga Provincial Director Police Colonel Ronaldo Palomo and of course with the support no sa Officers sa Ladies Club especially na gid sa aton sini nga LC Advisor Mrs. Lynn Grace Galas Palomo. So inyo bantayan ang mga aktibidades naton sa subong nga bulan sa Marso kay do madamo kita nga activities nga ipagalunsaron natapos na naton ang 4th district dito sa aton nga Bida Tour. So may 3rd district pa kita nga para buton kag kada week Project mala Akos. Oo. dumayara kita sir activity. Kaga siyempre aton sini nga Bida Tour no bantayan nyo man kung saan kita mag-iwas sa nga Bida Tour dira naman sa 5th district naman sa aton sini nga probinsya. So bantay-bantay na dira no kaga pili ka mo soon or as of now no pili na kamo ka pa-register no sa pinakamalapit nga mga police station dira sa 5th district agod nga maka-participate ka mo no sa aton sini nga paghiwaton nga Bida Tour di Iloilo. Yeah, so announcing, i-announce naton kung sinong winner of the day. So ang aton winner of the day sa aton lingaw-lingaw question, Oo. wala sing liwan kundi si Karen
Alviar Rezano. Wow, congratulations! Congratulations, ma'am. Thank you man kay Ma'am Anan Edlamos kay nag-answer man sa. Oo. Pero sa dason, ma'am, i-share mo, ma'am. Oo. Ay, maya mo ang aton Dapat nga may share qualification, badge. may share badge. Pero thank you so much kay nag-answer ikaw. And of course, si Limuel Mosqueda, sir. Thank you, good, sa paglantaw dala sa Carles. But once again, congratulations, Ma'am Karen Congratulations, Rezano. Gen. Kagather answers with Yes. Kabalikatina, speedy man nga 365 Yeah. days. Oo. 365 days, Oo. 1 year anniversary ni PD, Oo. pwede na iya. Yes. Pero nakauna si Ma'am Karen sa first anniversary. Congratulations. Oo. Congratulations, Ah, Gen. Imo pagka-claim mga aton. Balaan mo naman kung di na i-claim Oo. mga aton. Oh, pwede na kita labot na Kabalikatina, no? Basta mag-claim na, alams na. Oh, alam mo sa, kanto ilang ta, ma'am. So, yes, Okay. kakabuyag to. Yes, thank you so much kino sa inyo sining nga pagbonitor no sa aton sining nga programa. Ilitanay naman kita by next week Kabalikatina no diri sa Ilonggo Caps on Air with Radyo Ogyon Santa Barbara, which is makitaan man no sa official Facebook page sang Radyo Ogyon Santa Barbara Ogyon page no, search na lang dira and then i-follow nyo kung nga mo-notify man kamo sa mga every time nga mag-live kita no with Radyo Ogyon. Kaya of course, kapasalamat kita no sa aton sining masobra sing yung tamil na naton ka mga followers no diri sa aton nga official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. So keep on sharing kag sa pag-like kag siyempre sa pag-share dira sa inyo sining mga group chat dira sa aton sining live program kag sa mga posting naton. Agad nga min-updated kamo no sa mga balita ug impormasyon gikan diri sa probinsya sa Iloilo. And of course, bantayan naman aton sining programa ang Kape kag Balita kada gano alas 11 tubto alas 12 sang udto diri gapon sa aton sining diri sa aton sing official Facebook page ang Iloilo Police Provincial Office. And of course, live kita nga ka-broadcast no diri sa Kabalikat Multimedia Convergence Center sa sulod sang Iloilo Police Provincial Office sa kalwa ni Dr. Amiloy. And of course, nagpasalamat kita sa inyo sining pagupod no sa every time nga mag-live kita. Kag siyempre mga programa kag proyekto bantayan ninyo diri sa gyapon sa aton sining programa kada aga. Sa ngalan sa atong Provincial Director, Police Colonel Donaldo Palomo, inyo nang inikaupod, and of course, ang aton sa ngalan sa atong Public Information Officer, Police Major Rolando Aranyo, inyo nang inikaupod sa subong agang inyo sining mga kabalikat. Sa technical side no kaupod naton si Police Corporal Richie May Haujan. And of course, ang inyo sining mga kabalikat host, ako si Police Corporal Erin Magarza. Kag ako naman si Patrol Woman Maria Rena Panes Diwatin. Inyo, masaligan.